Kagyari naman ang pabalo namon sa inyong pampa good vibes sini nga weekend. Mahilig ka bala magkaon sang siopaw? Sang mami, batchoy o kun lomi? May baligyaan nga sigurado magustuhan mo gid sa Bago City. Mayari diri sang siopawan nga nagaproduce sang 500 ka mga siopaw sa kada adlaw kag naga-deliver pa sang siopaw sa Malacañang. Kag nagaserve pa sang mami batchoy lomi kag siomay. Ato nini tultulon was sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Kag isa ka senior high school teacher, ginpangunahan naman ang kampanya sa pagbabasok sa edukasyon sa mga conflict-affected communities sa probinsya. Upod sa iban pa nga mga student volunteers, nangisog sila agad matagaan sang paglaog ang mga kabataan sa mga kaumhan. Aton siya kilalahon sa baganihan sa Sunday at 10 a.m.